Sa number 8, driver's license ang SK Secretary nga nakabunggo sa senior citizens sa Gwa sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ang ginkumpiskar. Ginpasabat sang Land Transportation Office ang SK Secretary nga amo ang driver sa motorsiklo nga nakabunggo sa mag-asawa nga senior citizen sa tubangan sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital sa Lacson Street sa Bacolod City, Huwebes nga adlaw. Nagresulta ang insidente sa kamatayon sang 63 anyos ka babae kag pagkasamad sang 73 anyos ka bana. Pag-ulang gi-discharge sa ospital ang asawa o kun ang asawa nga napatay. Nagatabok ang duha ka tigulang sa pedestrian lane halin sa ospital kag sangyara na sa tunga sang dalan sila ang ginbubuan sa motor nga ginamaneho ni alias Zairil, 24 anyos. Ginservis ang LTO Negros Island Region ang show cause order sa balay sang rider sa Barangay 9 sa Bacolod. Kaginpaton ini sang iya amay tungod ang respondent ang yara karon sa ospital upod ang iyang back rider matapos makaangkon man sa mga pilas. Bilang kabahin sa administrative proceedings, ginkumpiskar sang Intelligence and Investigation Unit ang LTO ang driver's license sang rider.